Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banuasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Espas application sa Negros Occidental, ini na pag-aprobahan kung puno na ang mga quarantine facility. Sa Victoria City Resort kag Gawahon Park temporaryo anay nga ginpasira. Sa Escalante City, temporaryo man nga ginpasirado ang OB kag OR Department sa Vicente Agustino District Hospital. Sa Bacolod City, dalan sa Bies Aquino Drive nga ginakaayo, hindi pa matapos kay wala na sang stock sang semento. Kag sa Good Vibes, paano bala nagapadayon ang operation sa isa ka sentral sa tunga sang pandemic? Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga vintage bomb nakitaan sa Barangay Gimbalaon sa siyudad sang Silay. Isa ka concerned citizen ang nakakita kahapon sa mga vintage bomb sa sitio Binulwangan, Barangay Gimbalaon sa siyudad sang Silay. Suno kay Lieutenant Colonel Robert Petate, hepe sang Silay PNP, nagapaninlo lang sang talamnan kahapon si Alfonso Carneso sang iya makita ang duha ka 80mm artillery ammunition, duha ka 90mm artillery ammunition kag isa ka GP bomb nga lunsay mga vintage bomb suno sa pulis. Sang nagligad nga semana suno kay Petate, isa man ka 300 pounds nga vintage bomb ang nakita sa sitio Hinalinan sa amuman nga barangay. Gin-safe keep na sang Explosive Ordnance Disposal Unit sang PNP ang mga bomba suno kay Petate kag natalana man ini nga i-dispose. Sa number 9, ginakayo nga bahin sang dalan sa Bies Aquino Drive sa siyudad sa Bacolod ang ginareklamo na sa mga netizen. Bangod tubtob sa karon, wala sa gihapon mahuman kag nagatugan na sang traffic. Suno sa Department of Public Works and Highways, Bacolod District Office, ang ginaobra nga dalan ang duha ka separado nga proyekto sa ila ahensya. Ang isa ka bahin, ang target nga mahuman sa maabot nga bulan sa Hunyo samtang sa Setyembre naman ang nabilin nga bahin. Suno sa DPWH, nagtugas ang gamay nga delay ang proyekto bangod sang kakulang sang semento sa bahin sa contractor. Pero sarang nga matapos ang ihapon ang proyekto sa target date bangod wala man nagauntat ang construction bisan gabi kag sa weekend. Nagapangayo man ang DPWH sang bulig sa Public Traffic Authority o kun sa Bacolod Traffic Authority Office para mabutangan sang traffic enforcer sa apektado nga mga dalan ilabi na kun rush hour. May mga causes man sir ng delay. Tungod man siyang weather kung kisa. And then, per our information, last 3 weeks ago, the may scarcity sa cement. So that's why nga medyo na-delay ng contractor. Sa number 8, mga suspect sa pagpatay sa punong barangay sa Dawin sa Negros Oriental ang arestado. Naaresto sa checkpoint operation sa Valle Hermoso, Negros Oriental ang 4 ka mga persona nga ginatudlo suspetsado sa pagpatay sa kay punong barangay Stephen Alam sa barangay Bagakay sa Banwas sang Dawin kahapon. Si Alam ang yara man sa sulod sang barangay hall sang siya ang ginsulod sang 3 ka mga persona kag gilayon gintiro sa ulo sa makapila ka beses nga iya ginkamatay. Pagkatapos ng insidente, nagpatigayon sa checkpoint ang mga kaiping nga banwa agud madakop ang mga suspect nga gilayon nagpalagyo sakay sa pick-up. Sa Valle Hermoso nadakpan ang 4 ka mga suspect lakip na diri ang driver. Suno kay Police Captain Louis Batuto, hepe sang Dawin PNP, napilasan pang isa ka suspect matapos agaway sila sang armas sang isa ka witness sa matabo ang pagpaniro. Detained na karon ang mga suspect pero wala pa sila sang may ginatuad suno kay Batuto. Amo kun nga ablang ko pagkaroon ng PNP kung ano ang motibo sa pagpatay sa punong barangay.
Sa number 7, temporaryo nga sirado ang OR kag OB department sa Vicente Agustilo District Hospital sa Escalante City. Sa announcement sa ospital, hindi anay sila magbaton sa pasyente nga manugbata kag mapaopera. Suno kay Vermont Juvahib, ang head sang City Hospital Management Department sang Escalante City, may nagbata paagi sa emergency cesarean kag base sa resulta sang swab test ini ang positibo sa COVID-19. Una nga ginpatigayan ang rapid test kag ini ang nagnegatibo. Pagkatapos magbata, ginpatigayan ang swab test kag nagpositibo sa virus. Ang iloy kag ang lapsag ang gindala na sa quarantine facility sa Cadiz City. Ginpatigayon na ako kung nagpatigayon na sang disinfection kag ginpaidalom sa quarantine kag swab test ang 5 ka mga nagalakip sang doktor kag nurse nga na-expose sa pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Ang temporary lockdown sang OB kag OR department ang nagsugod kahapon nga adlaw. Magapahibalo ang ospital kung saan uliwat magabukas ang among mga departamento. Magapadayon naman ang outpatient services kasubong man sa pagbaton sa mga non-COVID cases. Damlag pa, may duha na ka mga personnel ang ospital nga nagpositibo sa virus. Sa number 6, active cases ng COVID-19 sa Bacolod City ang naglapaw na sa 1,000. Naglabot na sa masobra 1,000 sa karon ng active cases ng COVID-19 sa Bacolod matapos makarecord kahapon ang syudad sa 118 ka bag-o nga kaso ng COVID-19 kag 32 ka recoveries. Sa karon yara na sa 1,035 ang active cases sa syudad gikan sa 7,834 na tanan ka mga kaso halin sang pagsugod sang pandemic. Ang Negros Occidental ang may 141 naman kadugang nga kaso kahapon. 2,565 sa karon ang total active cases sa probinsya. Ang Negros Oriental ang may 371 ka-active cases matapos madugangan sang 36 ka bag-o nga kaso kahapon kag 51 ka new recoveries. Sa number 5, Bacolod City Police Office may 90 na sa karon ka mga active cases ng COVID-19. Duha ka mga pulis ang nagdugang subong nga adlaw sa mga nagpositibo sa COVID-19 sunod sa kay BCPO spokesperson Lieutenant Liberty Injape. Ginugang pa ni Injape nga may 4 naman ka mga pulis nga damlag pa nagpositibo sa virus sa nagligad nga bulan, ang karon nag-ayo na. 90 ang total active cases karon sang syudad kag ang mga pulis nga nagpositibo ang padayon man nga naka-isolate. Damlag pa ginpahayag ni Injape nga kung maglabot na sa 1 ka gatos ang mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19, mahimo magahingyo ang BCPO sa dugang nga kapulisan gikan sa lain nga unit agud mag-augment sa kapulisan sa syudad. Sa number 4, masobra na sa 10,000 ang nabakunahan sa syudad sa Bacolod kontra COVID-19. Base sa records ng Bacolod Emergency Operations Center, 10,715 na tanan ang nabakunahan sa syudad sang Sinovac kag AstraZeneca sa nagkalain-lain nga mga ospital, city health office kag barangay vaccination centers. Nagapadayon man sini nga semana ang vaccination sang syudad sa SM City Bacolod sa mga senior citizen, mga persona nga may comorbidities kag iban pa nga mga healthcare workers nga wala mabakunahan. Sang Lunes kag Martes may masobra na sa 700 ang nabakunahan sa vaccination center. Ginapasalamatan naman ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia ang pribado nga sektor nga nag-volunteer para magbulig sa mass vaccination sang syudad sini nga semana. Sa kutob sa nabakunahan, kaliyog buligi pagid kami kampanya sa magpahibalo sang nagahulat pa ngati kung tanawon ta sa bilog ng Pilipinas, milyon na nabakunahan. Sa bilog ng kalibutan, bilyon na guro. So nga mahadlo kita sina. Sa number 3, temporaryo nga ginsira anay ang Victoria's City Resort kag Gawahon Eco Park kasunod sa pagsaka sang kaso sang COVID-19.
Sa pagsapol kahapon sa Victoria's Emergency Operations Center Task Force, ang among atikang ang ilang nga ginkasugtan. Ginalantaw man nga ang pagpatuman sang skeleton force sa City Hall sa masunod nga semana. Tubto Biyernes nga sirado ang City Hall subong nga semana para sa disinfection kag contact tracing. May 21 ka mga empleyado sa syudad ang nagpositibo sa COVID-19 base sa swab test result nga nagwa sang Martes as of May 5. Sin o kon isa ka gatos ang active cases sa Victorias City. We will submit to the mayor our proposal for skeletal or kung ano nga system starting next week, anay, for 1 week. So, gawlat pa kami sang HR. Pero most likely, mas skeletal force. Wala ko kabalokon by word skeletal force pila ang na-duty. Okay. Gusto lang namon hindi ma-hamper ang daily operation bala sa mga financial departments namon. Sa number 2, sumugod subong nga adlaw, hindi anay pag-aprubahan sang probinsya mga S-Pass application sa mga magapadulong sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga ang quarantine facilities sini puno na. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ang probinsya na ang magabuot sa approval sa mga LGUs nga puno ang quarantine facilities. Ang nagakatabo, ang hindi ma-accommodate sang LGU ang ginapadala sa quarantine facilities ang probinsya. Naglabot na sa critical level ang kapasidad sa mga quarantine facilities. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, as of May 5, wala na sa bakante sa Silay Quarantine Facility Isolation. Halos puno na sa Cadiz, Mambukal kag Silay Quarantine Facility. Ang sa Ibi Magalona naman, masobra sang sa kapasidad sini ang yara naka-quarantine. Sunod sa gobernador, hindi man makahinyo sang travel moratorium ang probinsya, bangod may mga LGU man nga sarang pa mag-accommodate sa ilang quarantine facilities sa mga nagapinauli. 2,565 ang active cases ng Negros Occidental as of May 5. Hindi man makasiling ang gobernador kung ini ang peak na kag kada adlaw sa karon kasubong nga may bag-o nga record ang probinsya sa kadamuon sang COVID-19 cases. For now, the province will have the final say whether to accept or not. Meaning to say, Gov, in the next few days, gina-expect nga malesen ang travelers for LGUs na may concern sa quarantine facilities. Yes. Gov, ang 2.5 nga figures, Gov, this is the highest, Gov, no, so far sa atong record active cases. Every day we're creating a new record. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. May ginapasapasahan sa karon nga mensahe nga nagasiling o kung nagapaandam nga maghalong kamayara sang sparo sang NPA nga nagalibot-libot kag may target nga mga politiko. Suno sa Philippine Army, hindi halin sa ilang mga impormasyon. Yaring report. Ginapasapasahan sa social media ang ini nga mensahe nga nagasiling nga ginapaalerto ang mga tropa kay ang mga persona nga yara sa litrato nagalibot kay nagapangita sang target. Ang ulihi nga parte sa mensahe nagasiling nga kung makitaan, i-hold lang anay sa checkpoint ang among mga persona. Naupod sa mensahe, ang litrato sang anom tanan ka mga kalalakinan, ang iban sa ila at hag nga lamharon pa lang ang edad. Sunod sa spokesperson ng 3rd Infantry Division ng Philippine Army nga si Major Zenon Pansito, hindi halin sa ila ang ini nga impormasyon. Pero unang-una nga we have not established kung ito ba talaga ay legitimate organization or just organization trying to pose as no People's Army. Gidugang pa sa mensahe nga may 3 ka mga politiko nga target tumbahon sang amo nga mga persona pero wala man sa ngalan nga ginhambal. Suno kay Pansito, wala man sila sa may nabaton nga amo nga impormasyon pero ila ginahaylo ang publiko kag bisan ang mga politiko nga kun may mabaton gani nga impormasyon tuhoy diri o kun kasubong sini mahimo makig-angot galayon sa PNP o kun sa Philippine Army. Sa good vibes sa sininga panahon sang pandemic, kada isa, kada panimalay, bisan pagani kada kumpanya ang ginatayog. Pero paano bala ini malampuwasan ilabi na kung isa ka sentral ang imo ginapadalagan? Yaring report ni Romeo Subaldo. Kadamo sa ginbago sa aton pangadlaw-adlaw nga panggawi dala sang pandemic, pati panggawi sa suludsong opisina apektado.
Ano pagidayhan kung ang ginapadalagan mo ang pinakadako nga sentral sa Pilipinas? Para sa Victoria's Milling Company, ang iniga pandemic amo ang pinakadako nga hangkat nga gindala sa ilang nga kumpanya dala sa COVID-19. Ang ilang nga ginhimo, nag-upod sa pagbago sa pagpadalagan sa negosyo. Ginatubang sang VMC ang pandemic nga may mga tikang kag paghalong para makapadayon. Suno gani sa ilang nga chairman nga si Wilson Young, humarin pa sang 1919 kung saan nagsugod ang VMC, ilan na nga nalampuwasan ang tanan nga pagpanghangkat nga dala sa panahon. Nakahibalo siya nga sa ilang nga mga inagyan, malampuwasan sa gihapon nila ang pagpanghangkat nga dala sa pandemic. Sa piyak sa mga kabudlayan, nakuha sang ilang nga negosyo nga magtinad pagid. Pila sa mga ginapatuman nila nga programa amo ang closed loop production system nga naging integrated sugar-based business sustainability model sang kumpanya nga nag-maximize sang paggamit sang tanan nga mga input materials kag jutay na lang ang nabilin nga waste product. Sunod sa presidente sang VMC nga si Minnie Chua, sa idalom sang sini nga setup, magluwas sa granulated brown kag refined sugar, nagaproduce pagid sila sang bioethanol fuel kag rubbing alcohol. Ang wastewater nga gina-release sa sugar production ang gina-treat kag gina-recycle balik sa factory para hindi magsalig sa tubig gikan sa gwa kag ang organic byproducts ang magamit bilang fertilizer. Bangod sinisunod sa kay Chua, dako ang gitinad sa ilang nga negosyo sang kalamay, alcohol, power production kag mas nangin maayo pa gid ang ilang nga operation. Sa siniko nga pamaagi, nag-improve pagid ang ilang nga operation kag paghalong sa palibot. Sa sini nga pandemic, nagdamo pagid ang ilang nga gina-produce nga alcohol nga nangin in demand. Ang kumpanya ang nag-donate sa mga local government unit, mga public institution kag health facilities hindi lang sa Negros kundi pati sa Panay kag sa pila ka bahin sang Luzon. Nag-set up man sila sang ila ka ugalingon nga quarantine kag isolation facilities. Mayara pagani sang quarantine tech bay para sa mga authorized person outside residence. May isolation rooms kag telemedicine bilang sabat sa pagpanghangkat nga dala sang COVID-19. Bisan pag natayog ang pangkalibutanon nga ekonomiya, padayon ang pag-uswag sang negosyo. Sunod sa kay Chua, karon nga ilagi na sa ulog ang ila ika-102 nga anibersaryo, may mga bagay nga may gamay nga pagbago. Ang iban nga bagay, hindi na gani mabalik. Pero, padayon sila nga magaupod sa pagbago para sa isa ka safe kag mas mapag-on nga VMC. Kag para sa chairman sang VMC, wala pa natapos ang pandemic. May pagpanghangkat pa ini nga dala sa gihapon pero pareho sa mga nagliligad nga tuig, ini ang magatipong sa kumpanya sa sini nga 2021. Siguro pinaka-bottom line, Barb, sa ilang kwan sa VMC is that nag-adapt sila sa change. Tungod sa sini nga pandemic, kailan tagid mag-implement sang major changes sa pangadaw-adlaw. Takag inaanangin ilang nangin sikreto kung nga nakaupod sila sa ginupdan gid nilang change nga ginatawag. Kay Ming, in order kuno nga mag-survive ka, dapat may ability ka nga mag-adapt sa nagakatabo sa imong mga palibot. May nabasahan ko, Ming, it's not kuno being strong, it's being able to adapt sa changes nga nagakatabo. Siguro ga-apply siya sa nila sa company, sa kada isa sa aton. Correct. Sa person. Kagamoy itong mga balita sa Negros, subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagakatabo sa imong mga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.